Mga grupo sa mga pamatanon masami nga nagatugas sang gamo sa barangay Baybaytan sa Iloilo City. Video sa mga ini nga nagahabuyanay isang botelya sa tunga sang dalanon na hulikam. Si John Sala nakatutok. Kaagahon, masami nga mahamuok pang tulog sang kadamaan kag tiuninisang pagpahuway apang diri sa barangay Baybaytan sa Iloilo City kag mga kaiping nga mga barangay paano ihan makapahuway kun sagwa sang imubalay mga nagasinggitanay nga kabataan. Ang ini nga hitabo hindi na kuno bag-o suno sa barangay official sang barangay Baybaytan. Kun sa masamigani kuno, mas matingala pa sila kung nagapahimuyong ang mga kabataan nga makitaan sa video. Kay gabuya na botilya, may pabilo, may gasolina, galupok na. Dason may mga armas, may pusel, may mga andyan target sila, may dalugdog. Te ang amon barangay, wala gi kami aga pabaya. Sang nagligan nga gabi nakadako pagani ang barangay official sa mga nagaliho-liho nga mga kabataan sa ilang lugar nga hindi man residente sang barangay. Dako ang halit sini sa mga residente bangod posible nga may maulamid. Gani panawagan sang barangay official sa mga ginikanan. Paliyog, nga ang balon yung gid kabataan nyo, pag abot alas 10 nga korpyo, papulion yung gid bata nyo, lantawon yung gid isa-isa kung ara sa panimalay nyo. Upood kay si Dilo Rinduque, John Sala, One Western Visayas.